pagsaylo sa mga vendor sa temporary stalls ginahandaan sang Local Economic Enterprise Office. Nangin maayo ang lakat sang negosyo sa mga merkado sa Arevalo, La Paz, Cagharo matapos nakasaylo na sa ila temporary stalls ang mga vendors. Nagapati si Mayor Jerry Treñas nga mangin maayo man ang lakat sang negosyo para sa mga vendors ng Iloilo Terminal kag Central Market sa oras nga sila ang makasaylo sa Abril. Inibangud na hamtang malapit sa dalan ang mga temporary stalls kag mas madamo nga tawo ang makakita kag makabakal sa ilang nga mga baligya. Nahibaluan, padayon pa ang pag-ubra sa mga mapag-on nga mga temporary stalls. Pulido man ang ginaubra nga atop, kabangdanan nga hindi gid mabasa ang mga vendors. Ang pagsugod sang konstruksyon sang duha ka pinakadako nga merkado sa syudad sang Iloilo ang hugnat sang padayon nga pag-uswag. Ginabanta magalawig sang duha ka tuig ang pagpatukod sang proyekto sa idalom sang PPP o kon private-public partnership para hatagan sa gligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Suportado sa mga Market Vendors Association ang redevelopment ng Iloilo Terminal kag Central Market. Bangod ang pag-level up sa mga merkado, ang makabulig para sa pag-level up man sa mga ordinaryo nga manugbaligya. Nagpahayag sang suporta ang Market Vendors Association para sa redevelopment ng Iloilo Terminal kag Central Market. Suno sa presidente sang New Iloilo Terminal Market Vendors Association nga si Dante Mangalisan, ang pag-level up sa mga merkado ang makabulig para sa mga ordinaryo nga manugbaligya kaangay niya. Ang pagkaayos ang duha ka dalagko nga merkado ang maghahatag sang oportunidad para mapasanyog ang ilang negosyo kag makalagas sa kuswagan sa iban pa nga distrito sang syudad. Sa karon ginahanda na sang Local Economic Enterprise Office sang Iloilo City Government ang mga temporary stalls nga pagkasayluhan sa mga vendors sa Iloilo Terminal kag Central Market. Ang ini nga proyekto ang sa idalom sang PPP o kon private-public partnership para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sa moderno nga merkado. Ang mga temporary stalls ang nahamtang sa guwa lang sang Iloilo Terminal kag Central Market para hindi na maglayo pa ang sayluhan sa mga vendors. Ginpasiguro sang LEEO nga mabakod ang disenyo sang temporary stalls para mangin organisado ang pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila ang makasaylo. Madugay na nga handom sa mga vendors, konsumidor kag mga Ilonggo ang pagpakaayos ng duha ka merkado para sa kuswagan sang syudad. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.